Nagahibalo ka mo ba lang ako nagahilanat ka, naga-LBM, napilasan o kung nagakinahanglan sang minor operation. May mga areas nga nag-specialize para magtatap sa imo sa Riverside Medical Center. Sa emergency room o kung ER, may triaging anay nga ginahimo, pinagi sini may baluan kung nagakadapat ka sa critical o kung non-critical care. Ginahibaluman ko ng pasyente, nagakadapat i-admit o kung para lang anay sa monitoring. Pero if kinanglan siya, monitoring pero hindi man kinanglan nga i-admit, ara kami non-critical care. That is for ER namon nga monitoring, pero may possibility nga maka-go home lang sila, not for admission. Oo. Ara bala sirang alang-alang EOPD kay ara siya sa ano nga may monitoring. Kay kung maghambal ka naman yung OPD, routine na nga check-up. Pero siya, if ang patient needs nga i-monitor mo, let's say for 1 to 4 hours, pwede gid siya dira sa amon naman nga non-critical care. Magsiling kita nga non-critical care, parehos ini sang LBM. Nagakinahanglan ang pasyente sa hydration pero kung malala na ang dehydration, sa critical care na ini. Ang sakit sa ulo nga masarangan lang man pero nagakinahanglan sa monitoring for possible CT scan, sa non-critical care man matupa. Ang critical care para naman sa mga pasyente nga nagakinahanglan i-admit, pareho sang grabe nga sakit sang tiyan, malala nga ubo, mataas nga blood pressure. Upon assessment sa triage, makita ta nga si patient for admission gid, mga intolerable stomach pain, mga productive cough, kagapangluya na si patient, mga severe or hypertensive urgency. So kag ang mga ang mga severe nga dehydration, for example. Yung mga severe na nga pagkakita mo pa lang nga admissible na siya. Pagkakita mo upon assessment. Diri man mahibaluan kung sa regular room o kung sa ICU nagakadapat ang pasyente. Sa ER, may area para sa pediatrics o kung mga kabataan. May ara man para sa isolation para hindi magsamo ang tanan nga mga pasyente. Sa outpatient department naman o kung OPD, buot silingon ang pasyente, hindi magstay overnight sa ospital. Mapa-check up lang ang pasyente kag on the same day makapauli man gilayon. Sa idalom sang outpatient, may ara sang urgent care clinic, wound care center kag ambulatory surgical clinic. Magsiling kita nga urgent care clinic, pasyente nga may hilanat, trangkaso kag minor injuries nga non-life-threatening cases. We cater patients nga hindi bala emergent. Urgent means kinanglan siya itanawon sang doctor mga cases like fever or may cough and colds, may mga minor cuts, no, mga minor injuries, pwede gid siya sa urgent care clinic. Ang urgent care clinic may ara siya 3 ka clinic, no, may internal medicine, may surgery, kag may for pediatric patients. So kung ang bata mo gamasakit, naghilanat or nagsukabe, pwede mo siya dalon sa urgent care clinic. Ang ambulatory surgical clinic naman para sa mga pasyente nga nagakinahanglan sa removal sang bukol, circumcision kag mga pasyente nga nagakinahanglan sa minor amputation, minor surgery kag minor fracture. Amo naman na siya ang clinic nga pwede mo siya, kung may pasyente ka nga, for example, may bukol, no, pwede siya dalon sa ambulatory surgical for minor removal based ang imong nga bukol, amo nang tawag na mga excision. Mga minor excisions, pwede siya sa ambulatory surgical clinic. Makasulod siya. So, dito i-perform ang procedure, no? After sa procedure, makagawa siya dayon. May mga cases man kami like mga minor toe amputation, pwede man sa ambulatory surgical clinic, mga minor fractures, pwede siya i-cast sa ambulatory surgical, mga minor debridement, no? Pwede man siya kung may wound sa balanga higo-higo or super infected, pwede din siya sa ambulatory surgical clinic. Ang wound care center naman, specialized center para sa mga wounds, mga madugay na nga mga pilas nga wala nagaayo.
mga diabetic wounds, kag bed sores. May wound care specialist gid nga nagatutok sa pasyente. Mga wounds nga mga dugay na, we call it chronic wounds. Amo na siyang mga pila na ka weeks or pila ka months nga wala gid kaayo. Specialist, kinanglan siya specialist nga management. So we have specialist doctor nga naga-manage gid sang wounds, no. For example, nga wounds, mga diabetic foot, diabetic foot ulcers, mga bed sores, mga venous insufficiency nga mga ulcers nga usually mga ulcers nga ara sa tiil or lower extremities. Ang ini nga center open 8 a.m. to 4 p.m. pero ang iban nga mga centers naman open 24 hours a day, 7 days a week. For more inquiries, magtawag lang sa number sa inyong screen.